Fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit.
kay pasakit ay gising at magbangon sa pagkagupilit sa pagkakatulog nalumang mahimik buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Welcome na sa aton ring nga pagpangalagad ang Bombo Harana kag iban pa ako sa diin ako inyo mangin kaupod. Ini si Bombo Denver kihano kag aton man duha ka mga gitarista na haranista pa ni sa Sir Bing Galvan kag Ernesto Obensa. Mga kabombo, no? This is the pila na ni Sunday. Last Sunday sang February bokadasig lang sang mga binulan, no? March na kita sa sunod naman nga semana, mga next week nga mga kabombo, no? Kadasig lang. Ti kamusta? Kamusta ang inyo sining bilog nga February, inyo nga Feb ibig, no? Kadungan man sang tatlo ni siya nga nagsudod sa isa ka bulan. Chinese New Year ang Lenten pag sugod sang Lenten season kagang Ramadan, no? Laka lang, no? Sa ako na kanando laka lang ang may makakuan sini sa pila ka tuig nga magasudod pasudod dining tatlo kabag dalag ko nga mga event, no? Ang yaka Chinese New Year pag sugod sang Lenten season kagang Ramadan. Mga kabombo, kamusta inyo nga bilog nga adlaw? Welcome sa tudiri nga pagpangalagad, no? Stand by, sit back and relax kamo dira samtang nagapamati sang aton nga mga ambahanon nga practicean diri sang aton nga mga haranista, no? Kasubog man kay opo dinaton sila Taybing. Kamusta kamo Taybing? Yes, may gabi si mo Bombo Denver nga itong gapod, kagula na Ba? doon sa bata, damon mga listeners, damon mga suki, mayong gabi gitanan sa inyo ako, yati usually na maintain ko na gabog daw alas 5, pagkat sa simbahan, magpangamuyo, nga tagaan sa mulawig nga kabuhi, para nga sa gyapon, nakapadayon kita sa tukar dire ka makapabati sa aton mga talento sang mga dinumaan o bag-o man nga mga bahanon na. So request na kamo dire kay i-try ginamon nga ma-play ang inyong mga gina-request. Sa liwat, mayong gabi sa tanan-tanan namon nga mga soki. Sige. Dahil Luloy, kuya, kamusta ka? Mana, salamat sa Ginoo gyapon pasalamatan tang Ginoo nang atong una gyud pasalamatan kay sa oras ka sa adlaw sa gabihan to siya pagbalik dili ka may mulag sa iyong mga kamot ubtan ta siyang kamot nga balaan ng espiritu Importante Hindi gina. ka ngayon, mayong lawas. Ano naman? amo na gani Mayong lawas. ara gani nga siling siya nga panawag kay pagasampun Muna mangayo yan. kay ko pagasagan Okay. kay ko Yan pagabuyan na ba ngayon, no? ha ang iyang balaan is so Hindi gid saya. Hindi gid jamalot sa style Luloy, ha. Sige mga kabombo, welcome na sa aton ring nga pagpangalagad. Ginapangabay naton sa Bombo Mike, okay to ang ilang monitor sa gwa. Pangabay naton dira si Sir Edmundo Rebillo bodo ginidlaw ako sinisiya kay naka-absent ako sang last week no kay may ara kita to ginkantuan no. Sir Edmundo Rebillo, pidi ka na diri kabat amat sulod samtang mayong gabi dira kay Sir Kent Bulaka. Good evening, Bombo Denver. Monitor lang kami sa Barangay Handumanan, Zone 8. Ginatamyo ko lang sa Barangay Araal. Ang Family Velasco, Family Gregorio, Family Choydan, Bulaca, Nining Bulaca, Jesus Bulaca, kag sa Minlo Talisay, Choy, Tony Onisa, kag kay Chay Wanisa, halong lang kamuda sa pamilya ko sa Barangay Araal. Thanks, kid Bombo Denver. Kamusta to sila, Sir Kent, no? I've heard dito gid nga barangay ang napektuhan pag irap ni Bulkan Kanlaon. Be safe kamo dira sa imo family dira sa Barangay Araal. And Mama Eileen Dr. Prado, Mama Eileen or Daniel Doctor. Good evening, Bombo Denver Danza. May abaw, dumakilig man ako. Kag sa tanan nga nanista kag gitarista. Good evening. Gapamati lang ko through Bombo mobile apps.
Mga kabombo ko po na naton diri karon si Sir Edmundo Revillo pamatian diri ang igindala nga ambahanon. Bayaan ko na lamang ang paghigugma, nagabatasing kasakitan kag wala mo pagbalik na gumangin tipiganda kag sa karon nagahulan ang kailo ko nga dugan, bangod lamang dinggin tugan mo, nga wala mo pagtumana, kabutigon sa imo. Abang may adlaw na ikaw hinday ang maginulso. Pag sa ugali madumduman mo ang kaluluta, nagahibig ang kailo na kon nga dugan, ginampangan mo ang pagigugma ko, wala ka gid naluoy. Apang ay adlaw gid, ikaw inday ang makadumdum. Pag sa uling madumduman mo ang kaluluta, nagahibig ang kailo na kon nga dugan, hinampangan mo ang pagigugma ko, wala ka gid naluoy. Hinampangan mo ang pagigugma ko, wala ka gid naluoy. Tamyaw ko na sa barangay Iglauan si Nilo Alit. Nel, mahala na pagpamati sa ang imo pa pamilya hanggang tambong. Mayong gabi lang na sa inyo. Kagdagali sa Asinda Ilado, ginaptamyaw ko na ang pamilya Graelios, pamilya De La Cruz, kag pamilya Basa, kag Soberano. Ginatamyaw ta kamo, mayong gabi lang na sa inyo tanan. Kag diragali sa barangay Iglauan sa Purok Paho, ginatamyaw kumandang akong bata. Mahilan na kapagpati na si Ruben Revillo kag si Andresa Revillo. Mahilan na kapagpamati si nagapanamyaw si Papa ni mo Edmundo Revillo sa Bombo, basta radyo Bombo. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo sa listening nga do kasubo nga manon ba o kadasi. Ano man ang entrada subo no ka broken subong kay Sir Edmundo Sige, mayong gabi dira. Next naton dira si Ma'am Wilgina Pacquiao. Pwede man sa kamatamat sulod. Kag mayong gabi dira sa Purok Alangilan si Hernani Arimada kag si Aname Tonyes Rimada mayong gabi dira sa inyo. Kag kay John Paul Lariosa sa Barangay Granada, ginatamyo ko si John Paul Lariosa, Amilita Lariosa, Wilbert Lariosa sang ang request song ang bango-bango ng Bulaklak. Wow, makalami man sina, no? Kag sa Tondritag Palamati, kalong basa ba? Kag sa Tondritag Palamati daw si Ma'am Rems Milan mayong gabi man dira sa imo. Good evening Bombo Denver sa duha ka gitarista nga talentado. Shoutout sa bana ko Nats Cordero sa Tagalicante kag taga Villa Victorias. Thank you so much. Mamatian na naman diri si Ma'am Wilgina Pacquiao, si ang ambanon nga gindala.
kalit na hanaw ang imong saan ngano pinangga ko ang imong panumpang di ka magpalayo karon ania nagmasulobon ug nag-inosara nagbangutan intawon ako sa luha nag-antos ingon di ay ang gugma mo pagkamalo ibo hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin alang dakanin mo nagbangutan intawon ako sa luha nag-antos ingon di ay ang gugma mo pagkamalong ibon hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuon dili mabalhin alang dakanin mo gugmang matuon dili mabalhin alang dakanin mo. Manamyaw ko diha sa mansilingan kay Mari Gloria og sa iyang bana kay Nestor may gabi diha. Pare Nestor ug Mari Gloria may gabi og si Josephine Villaran ara diha sang aro sa ning dingon ay puyo. Moto ni na Si Josephine Villaran og si Nonoy. O manamyaw po ko diha kay sa tanan lang namati diha sa Paho, manamyaw ko sang family Bilyesa, manamyaw po ko kay pamili Ubinsa, manamyaw ko kay ng pamili Pirida. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Ang Basta Radio Bombo, may gabi nyo tanan. Madam, nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao sa sining ambahanon nga gindala. Next naton dira sa Ed Solado, no? Pwede ka diri ka matamat sulod, sir. Typing ang imo dira panamyaw. Adira sa Sinda Pasita, sakop sang barangay Maaw no ba? Gamonitor gali sila sa nagpadalagi di para nga matamyaw. Inatamyaw dira sa Sinda Pasita 1. Sakop sang barangay Maaw si Armando Palmis, Nelo Palmis, Gloria Alvarez, kag Eduardo Kaonga. Ang nagatamyaw sa inyo, ang inyong amigo sa Talisay, Idring Burgos ang Talisay City. Good evening. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan sa panamyaw kag sa kay Anisita Gamboa. Good evening, Bombo Denver. Greet lang ko Ma'am Joelem Roquero, Charis Paul Gamboa, Glory Rolando Danyoso, kag happy birthday. Happy birthday kay Angelo Jan Josh Di Pasukat nga nag-celebrate sa iyang birthday karon nga adlaw, kag request ko it's hard to forget. Salamat gid. Arada si Sir Ed Solano, pamatente rin ang ambano.
kahoy nga lawa. May tugmang nga aton ginsumpaan. Sa imo ginhatag ko ang singsing nga bulawan. Agud magserbi nga handumanan. Sa may isang aliwat ginokit ko. Matamis nga litrang I love you. Bulak sang tapulang nga ginhatag ko sa iyo. Pangako mo nga imo gid ako. Lakat sang panahon wala ko ginhuna-huna. Palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan. Sa gugma naton subong nang ilulugan. Daugin pihat ining kasing-kasing. Sangin uli mo ang akon singsing. Gugma mong nagluib, wala matuman sang saad. Pariho sang singsing mo naglubad. Lakat sang panahon wala ko ginhuna-huna. Palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan. Sa gugma naton subong nang inlulugan. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang. Mapintas nga bagyo siyang napukan. Sa nganyang nalaya sa gihapon nabasa ko ang ginukit nga litrang I love you. Sa nganyang nalaya sa gihapon nabasa ko ang ginukit nga litrang I love you. Dira sa siyudad sang Silay, ginatamyaw ko dira si Lydia Agostino, Siti Sirin, Romeo Tisara, Evelyn Castillo, DJ Larang, Ingot Pabun Amago, Boy Padillos, Arnold Matos, Naldo Calabon, Roy Ganson, kag Idol Erlinda Cayetano, sang 12 Hermanas. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Merly Pasilan Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa sining nga ambahanon nga ginadala no kag ginatamyaw dira ang Murcia Mountain Bikers Club MMBC along with permit sa pagsikad sa dalon kag ginatamyaw dirang CD Boys sang Murcia sa Libertad Balasaging nga manamyaw sa kay Nili Hipolito kag sa family Hipolito sa tanan kay hinablos ni Luli Bensa ginamyaw nanyo sa inyo sa tanan kag panamyaw sa Bungyod family si Blanco kag sa tanan nga Adventist sa kay Elvira Morales may gabi dira sa inyo sa tanan. Kag sa aton diri tagpalamati no ginapanawagan naman naton dira sa Gua si Ma'am Telma Santua kay pala makadamo sila. Si Ma'am Telma Santua matamat ka na diri sa sulod Ma Sir Ronaldo Doco, good evening Bombo Denver. Request lang ko sa Hard to Forget by Bing Galvan
Tamyaw ko lang si Ed Solano, Merly Solano, kag Ray David, kag Ronaldo Doko, God bless sa imo. Sukoy Handler, good evening. Dito sa family Esteban nga adlaw gabi nga gapamati sa Bombo Radio dra sa Victorias City, Torino Heights Phase 2 Teachers Village. Ma'am Rosie Achen sa mayong gabi Bombo Denver kag sa talented guitarist Bing Galvan kag Ernesto, request lang ko kay Bing ang dahil sa ang bulaklak. Sa isang bulaklak. Sige, tyan pamatihan ta naman diri si Ma'am Telma Santoa sa iyang ambanon nga gindala. Bakit di kita malimot? Bakit di kita maiwan? Kahit aking nalalaman ang puso mo'y salawahan. Bakit mo ako inibig? Kung ang dulot mo'y pasakit at ako'y naliligalig sa halik mo, wala nang tamis. Sa bawat saglit aking nasasambit na ikaw ay hindi ko na iniibig. Ngunit kung nakita na mamasdan ang lahat sa buhay ko ay karimlan. Bakit di kita malimot? Bakit di kita maiwan? Kung tunay man ako'y iyong mahal, maging tapat ka sa aking hirang. Bakit di kita malimot? Bakit di kita maiwan? Kahit aking nalalaman ang puso mo'y salawahan. Bakit mo ako inibig? Kung ang dulot mo'y pasakit at ako'y naliligalig sa halik mo, wala nang tabi. Sa bawat saglit aking nasasambit na ikaw ay hindi ko na iniibig. Ngunit kung di na kita na mamasdan ang lahat sa buhay ko ay karimlan. Bakit di kita malimot? Bakit di kita maiwan? Kung tunay man ako'y iyong mahal, maging tapat ka sa aking hirang. Minatamya ako gida sa balay, Siguro Marie Caras, Jerry Caras. Dira sa Nueva Ecija, si Rodil Pascual, kag si Mira, si Jena Pascual family. Kag dira man sa Dakotan si Lulit Flores. I miss you, Lit. Caras family, Santua family, Gomez family, dira sa Zamboanga, si Buni, kag si Clarita, Santua. Si Hero, Santua, si Iloilo, Mila Sereno, sige, karon naman ang iba na. Thank you very much. Ang kapanamiya horanista sa Bombo Radio.
the most trusted and information. Basta Radio, Bombo, number 1. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santoa sa sining nga ambahanon nga gindala. Taybing ang imo dra panamyaw. Ginatamiyo man, good evening kay Ma'am Rose Villanueva Jinsa. Ma'am, kabalo ko nga monitor ka sa bunga. Gamagin nga gabi sa imo. Kag, bawa na der, mo red club kag mamati gini. Kay Linda, kay Tano sang dos hermanas, mga gabi man, Bangga, Buena Vista, ginalaran sila, no? Si Liti Dinora, good evening. Kag kay Norbing Soto sa Barangay San Fernando, mga katropa na sa Talisaya. Happy listening lang, alin diri sa among sa Bombo Radio. Yes, mayong gabi dira sa inyo kag panawagan na naton dira si Sir Ray David. Pwede ka na diri kabat amat sulod kag mayong gabi man kay PG Samson gid Bombo Denver request lang ko Lorena para sa tanan nga taga Turo-Turo kag Ambakan Pasil San Enrique. More powers kag salamat. And good evening man kay Dorian Humape. Good evening Bombo Denver. Kapamati kami sa Barangay Hawayan Silay, Kabombo Arana kag iban pa. Salamat gid kada Domingo sang gabi. Pamatian ta si Sir Ray David sa ambahan. I'm sorry, my love, if I broke in your heart last night. I beg of you to forgive me. There is one I'm sorry. I promise, my love, I won't make that mistake again. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I was a fool to treat you men and crow. I didn't know at all. Now I realize, so apologize. I never hurt you again. Oh, I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I was a fool to treat you men and crow. I never hurt you again. Oh, I'm sorry, my love, if I broke in your heart last night. Oh, won't you please forgive me and be my love again. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my love. Napanamya ko dira sa siyudad San Silay si Delia Malanday, ni Nitro Hutyong ko, Alan Hain, Alan Andrada, Taboy Hain, Dudi de la Piña, Guyit Labasiro, Popoy Hain, Roland Robles, and Nonoy Dilihiro, ang nagapanamyaw Mr. Ray David, basta harana, bumbo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David sa sining nga ambahanon nga gindala.
Kay Bing, ang imo dala panamyaw? Yes, ginatamyaman, mga gabi dira sa katropata kay Pedring Burgos, Tony Aguilar, Pedro Dispe, Joning Educado, kag kay mga attorney Bibola Bidis. Sir, good evening sa mga attorney. Kay Baling Tejano, suman kay Mrs. niya si Flora Tejano, dahil Flora mga gabi din sa mga kay Janet, ang master sa mga gaposay kasag. Labi na gid kay Eduardo Lopez nga katropa tamanda sa Bacolod. Sa liwat mga gabi gid sa inyo tanan-tanan. Yes, kay Sir Leo Baygar, may gabi tra Bombo Denver. Good evening, Landa. Leo gabi greet sa I Love Los Cositan and the Stig family, Baygar, Ponte Vedra, Balangig, Negros Occidental. Bombo Denver, parating na kami sa Cebu, halin kami sa Lamao, Liloy, Zamboanga del Norte, nag-unloading kami sa Cemento, mag-inspection ang marina sa Amon Barco, madam gid na salamat halong kabarming Sir Leo Bargar. Gamayang gabi dra kay Ronaldo Doco, mga idol ko sa Bombo, magkant Ed Solano, Ray David, kag Bing Galaban. Ay, abaw, pertigid. Subong ginabitan naton si Ma'am Emeline Narciso, pwede ka na dili ka matamat sulod para sa imo sini nga ambahanan. Mayong gabi man dira sa imo. Hari na si Ma'am Emeline Narciso, pamatihan ta diri ang iyang ambahanon. Lumang Simbahan by Sinon Lagman. Sa lumang simbahan, aking napagmasdan, dalaga't binata ay nagsusumpaan, nakaluhod sila sa harap ng altar, at ang mga kamay may hawak na punyan. At kung maririnig mo ang tunog ng kampana sa lumang simbahan, dalawin mo sana, lumuhod ka sa harap ng altar at idalangin mo ang naglahong hirang. Kung ako'y patay na, ang dilin mo lang, dalawin mo sana ang aking libingan. Tumungo ka sa lumang simbahan at ika'y lumuhod sa harap ng altar. At kung maririnig mo ang tunog ng kampana sa lumang simbahan, dalawin mo sana, lumuhod ka sa harap ng altar at idalangin mo ang naglahong hirang. Post-Valentine greeting goes out to the founder of Bombo Radio Philippines, Dr. Rogelio M. Florete,
and to the President and CEO of Bombo Radio, Miss Margaret Ruth C. Florete. Also to the management staff and technicians of DYWB Bombo Radio Bacolod, headed by Mr. Daniel Lecciones, to Mr. Denver Quijano, sir, good evening, and to our tech over there, is it Tech Mike or Tech Mike? Okay, good evening, sir. And to Manong Bing and Manong Ernesto. And also to my family, Brother Elizalde sa Villamonte, my cousins, and Mama Terry sa Bago City, and also to my neighbor sa Barangay Handumanan. Good evening sa inyo, tanan. Ini si Emily Narciso here at Bombo Radio, Basta Radio, Bombo. It's all for you, Star FM. Madamong gid nga salamat kay Ma'am Emily Narciso sa sini nga ambahador nga gindala kag before the lupat mayong gabi dia kay Nanay Elsa Arsenas mayong dra nga pagpamati Nanay Elsa. Ma'am Juvie Sarge Amodente mayong gabi madra sa imo. Manong Bing and Manong Ernesto listening live video at home while resting now. Mayong dra nga pag-relax ma'am. And Ma'am Ronald Becerra, good evening Bombo, Denver, monitor lang kami di sa Sitio Campo, Valladolid. Greet lang ko sa asawa ko nga si Juliet nga naga-monitor gid subong mayong gabi dira sa inyo. Kag sa ilan ni Morito, Calvo, kag kay Pedro nga naga-inom-ilom sang mabugnaw nga sabi sa baw ka nami sinada ba. So salamat gid kag God bless mo. May dira nga pagpamati Pamatihan na naman diri si Sir Bing Galvan, siya sining nga banon nga gindala. Yes, especially dedicated sa aton maukod nga tagbalamati no. Sinday siguro do phone sa mo. It's hard to forget. I love you so much, ikaw ako pinalangga. You're the only one sa dughan ko nga panagiya. I miss you so kung hindi ta makita. So please come back to me, pagod ako magagaga. You promised me na ako lang ang tanan until the end na ako pag-aunungan. Where are you now? Na imugin talikan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sang imo pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Ginbaslan mo sang kasakit. Anong himon ko? Because you hurt to forgive. Hindi kita malimot. You were always in my mind. Ginahanduraw ko every day and night. Bisan pang matulog, you bring the sorrows in my life. Pag-abat tunong ko, I never learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit. Sang imo pagtalikod, I don't know how to live. I give you everything. Ginbaslan mo sang kasakit.
anong himon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything. Kinpaslan mo sa kasakit, anong himon ko? Because it's so hard to forget. Hinahalad ko ito sa mga katropa ko no? Sa Almonia family, Sanson 5, Marlon Almonia, good evening, Fortune Almonia, Iba Almonia, Bacodamon Almonia, di ba? Kay Lai Delgado, Grace Delgado, Santiago Robelio, gainaw ay kakatin sa meeting namon. Rodi Amantok, Sanson Ture, mga gabiman, Rudy Panagsagan, kag Angelito, Tribaco, ang amigo kong ang suon kong gwapo sang Rizal Street sa Talisay. Sa tanan, good evening sa inyo. Happy listening. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan sa sining nga ambanon nga gindalaoy wala na utang si Sir Bing nga duduwa gid nag-request ang It's Hard to Forget. Kag may gabi gindara kay Ma'am Clara Flores gin sa tao. Good evening Bomo Denver. Pag-date lang kami ni Reverend Father Jeffrey Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko Sandro gin sa tao, Nanay Angelita, kag Tatay Abelardo gin sa tao. Salamat gid kag God bless. Kag kay Sir Adrian Mamar, may gabi man dira sa Amo kag may gabi sa family Mamar dira sa Taluk, Bago City, especially kay Priscilla Mamar and happy listening, no? And sunod pa kay Mama ni Sita Gamboa, Sir Bing, salamat Bomo Denver kag kay Sir Bing Galban, kag kay Sir Ernesto sa pagtukar sang akot nga request. Arlang kami di sa Central Hawaiian gapamati isang halana sa Bombo. May lang idra nga pagpamati, Mama. Marek tanata kay Sir Ernesto Obensa ang ato next nga manuganda. Wala pa? Next ka di, imo na lista. Kulang na ba yun? Oo. Sige, babatihan ta si Sir Ernesto Obensa. Bako request gini sana daw. Perkungkeraan. May barko, barkong di pasahero, sige ka Aberia, kay karaan kaayo, usagan to kagabi, sa muna nga pagbiyahe, daghan kami pasahero, malindot, maligre. Hala, pabor, ribor, ang singgit sa kapitan, apan diretso ang bapor, nahibulong ang tanan, isusi, adto sa opisyal de primero, bantugwa magkabana, kay timunin nagaduka, pagluto nila kapi, ato sa ibibiyahe, sa kusina way mi adto, kay ubog ang kusinero, nagyaw-yaw, nagurog kay gitugnaw, namukaw sa marinero, kay gustong magparilibo, ang porsyer isoroy na, sa tikit nangulik ka, nagalingaw siya kidrat, sa pasahirang dalaga, ibadlong niya ang buhay, sa kasilyas nag-ukoy-ukoy, ayaw dihan, una-una kay maglungan kitang duha. Kalit lang na nabandul, ihiras na hulintang, kadaghanan na tikay ang mando sa kapitan. Alayar niya mo de, kamarang nagta. Ang tanan. Okay, ang inyong request, ara kami minyo. Okay lang. Kapitan mo. Damo lagay ng minum sa lutog sa kapal. Ate, hubog ito gano'n. Ayun yung hugari. Barkong karaan to, Oo. pwede no? I-request yung tako ni Kudugay ng Mga pamati, turo ka tapok ito mga pamati, guro. Punto na albunya gali, prepare ka tapok ko na giwa. Yes, sige.
Mamo gid nga salamat sa kay Sir Ernesto Bensa sa sining nga ambahanon nga magdala. Bagong ano to? Barkong karaan. Okay, and then artist kita magasunod sa aton nga ambahanon. Pamatian tanay ang mga importante nga mga ambahanon. Standby. Particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442 nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahom tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sang gabi. Kag para sa aton nga padayon nga pagpangalaga diri sa Bomboran nakagiban pa ginapanawagan naton dira si Sir Ed Revillo. Pwede ka na diri kabat amat sulod Sir Ed Revillo. Kag mayong gabi dira sa Barangay Iglawan, panamyaw kay Rooney Espigol kag sa tanan nga mga kagawad panamyaw Family Obensa, Family Bilesa, Family Nansan, kag Family Diamante kag Family Pacquiao, panamyaw man sa Barangay La Castillana, panamyaw si Jenaline Naturales, Rodolfo Naturales, Salvador Pinonggaling kag Rundi Panonggaling ang nanamyaw, ilin kay Wilgina Pacquiao, no? And Sir Ed Revillo, pwede ka na diri kabat-abat sulod do sa liwat Sir Ed Revillo. Napanawagan naton dira si Sir Ed Revillo, no? Tay Bing, may bilin ka pa dapat namyon mo? Si Kagawad Espino, Kagawad mga kabida sa imo sa Barangay Sunto, Kagawad Juliet Javier, Brigitte Padilla kag sa Sun 16 sa Mamukog da mga Tribaco brother, kay Buyi Tribaco, Butchok Tribaco, kay Lagoy, si Lagoy, si Jack, monitor man ako no, kag si tanan nga nagakatropa da ni Janet sa natamya ta kamo, mga gabi kita sa inyo, monitor lang mo diri sa amon, mga gabi sa taga Mamukog. Gali na si Sir Edmundo Revillo, pamagyan diri ang bahala.
doghan ko. Ito nung na, ito nung na sa mga pagkakas, wala na sang maawa, madarang magpahit sa nagatulog na kung aluhan. Kagsisino ay ang sarang maawa, sarang magpahit sa nagatulog ay kung aluhan. Kagsisino ay ang sarang makapalan. Eneng may kasakit, ikan sa pagkaghan. O doghan ko, ito nung na, ito nung na sa mga pagkagan, ay walang nakitang maawa, madarang magagpahit sa nagatulog na kung aluhan. Kagsisino ay ang sarang makapalan. Eneng may kasakit, gikan sa pagkagat. Natamyaw ko nila sa silay ang akon bayaw nga si Josephine Bilyaran. Kag may lang nga pag-upon niyo ni Nonoy ha. No. Mayong gabilan da sa inyo. Kag dito gali sa barangay Glauan ginatamyaw ko man to si Josephine Arinyas kag si Mare Felicidad Biljesa. Mayong gabilan da kag si Palong. May na long nga gabi ah. Mayong gabilan da sa inyo kag pamuninday Mailen. Mayong gabilan da. Kag diragali sa barangay Mansilingan, ginatamyaw kumanda si Mare ko Gloria. Kag si pare bala Nestor. Mayong gabilan da sa inyo, mayong pagpamati sa Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo sa sining nga ambanon nga gindala mayong gabi mandra kay Neroso Luping. Good evening Bombo Denver, pag-greet lang ko kay Pato Becerra kag Madam Juliet sa Sitio Campo kag aton man ginapanawagan dira si Ma'am Wilgina Pacquiao. Pidi ka na diri kabat-abat sulod Ma'am Wilgina Pacquiao. Dali lagi ta diri Ma'am Wilgina kay ikaw na ang ikaduwa nga magkakanta. No. Sige. Pamatian ta diri si Ma'am Wilgina Pacquiao saya sining ambahan nga gindala. Pagkapait di ay, o pagkasakit di ay, sa gibalos mong gugma, karon na walang tanan. O matod sa saad mo nga unungan mo ako,
panggaon mo karon nawala tanan. Gimahayan ko lang ang pagtugyan ko sa gugma. Kanimo walay kalooy karon naghilag ako. Pagkasakit di ay pagkapait di ay sa gibalos mong gugma karon nawalang tanan. Gimahayan ko lang ang pagtugyan ko sa gugma. Kanimo walay kalooy karon naghilag ako. Pagkapait di ay manamyaw ko diha sa among gipamahawan diha sa Murcia kay Jo Nining may gabi diha nga mga Jo Bilyesa, si Nining Bilyesa. Manamyaw ko diha sang abuanan kay Daylinda may gabi. Kumusta ka? Manamyaw man pud ko diha sang pamilya sampong sa tanan paho diya nga na magpamati na mo diya. Ug sang akong mabuot nga kapitan ako kapitan na mo sa Iglawan og sang tanan nagyud nga kagawad og labi na kay Juliet nga akong amiga nga iyang asawa. Manamyaw ko diha kay Inday Kaburnay o sa iyang bana nga si Noel de la Piña. May gabi diha o sa ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Basta Radyo Bombo may gabi. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao sa sining ambahanon. Taybing mo dira abi panamya. Kita man sa amigo tada sa mga plano Kanyer Canyares sa manika gitarista kay Rodrigo Ripe nga aton man amigo kay Nelson Rebeles, Bobby Ramirez, Didit Bayuna, Porboy Quinquero, Danilo Vicentino, kag Noli Gamboa, kag dura sa Belgiano Resort, si Graciano Balibol, ang ako na amigo nga ang iya misis, si Dakdak, dintamyaw tagid ikaw, mga gabi sa imo dura. Yes, ginaton man ginabanawagan dira si Sir Ed Solano, pwede ka na diri kamat-amat sulod para sa imo ikaduha nga ambahanon. Sa liwat, Sir Ed Solano. Yes, mga kabombo, no, kaupo na naton diri si Sir Ed Solano, pamatihan ta diri ang iyang ambahanon. Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Lay it soft against my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by myself till the early morning light. All I'm taking in your time, help me make it through the night. I don't care what's right or wrong, I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, Lord, tonight I need a friend. Yesterday's day done gone,
and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow's. Lord, tonight I need a friend. Yesterday's did I'm gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Dira sa siyudad adira sa may barangay Balaring, ginatamyaw ko dira si Rinaldo Duco Jr. So may gabi. Armin David, Tony Aguilar, Lucy Savilo, Piping Siana, Nining Tubira Paktaw sang Manapla, Imi Solano, Sunya Duco, Victor Gutang, Kit Solano, Alan Villaruz, kag Bob Agulino. Ang nagapanamyaw, Patricia Nicole Solano kag Chris Puti Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa sining ambahanon nga dala diri no kag mayong taybing ang imo dira panamyaw. Dira sa tropa ko sa liwat sa plaza, mga barangay Berting Harris, Dodoy Apolinario, Buenadin Pavianya, absent ka kina Buenadin, Iner Britannico, absent man, kag dira sa Celino, kumari ko Inesita Lima, Totong Villanueva, Efrain Soron, Dimas Kirban, Oscar Mugato, kay Parikit Solano, tanan mga Celino na mga gapi dira sa inyo. Happy listening. Yes, antes kita magasunod sa aton nga mga ambanon, pamatihan na importante nga mga panumdum. Standby. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan.
Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan Standard time in punto alas 8 na sang gabi. Kag sa aton diri padayon nga pagpangalaga diri sa Momorana kag iban pa kaupod na diri naton si Ma'am Telma Santowa, pamatihan ta diri ay ambahanon nga gindala. I've been in love so many times. No, I knew the score. But when you're trailing me so wrong, I can't take anymore. And if you try, I'll never gonna fall in love again. Fall in love. No,
thought they were only lies. But when I caught you in his arms, I just broke down and cried. And it looks like I'll never gonna fall in love again. Fall in love. No, I'll never gonna fall in love. I mean it. Fall in love again. I gave my heart so easily. I just aside my pride. But when I caught you in his arms, baby, I just broke down inside. And it looks like I'll never gonna fall in love again. Fall in love. No, I'll never gonna fall in love. That's why I'm saying, please don't make fall in love again. Inatami ako gida si Alma Ramos, si Ronnie, kay si Merly, dira sa Barangay 28. Bit Wilson Ronnie, Kabalhin. Tapos dira sa Lakab, sityo ng Bermejo family, si Michael, admin ko lang ihalo ko, Salazar family, Berturan family, si Roy Roldan. Thank you very much. Amo lang na. Damo din nga salamat. Basta Radio, Bombo #1. Madamo gid nga salamat sa kay Ma'am Talma Santowa sa sining ambahanon nga gindala. And mayong gabi madra Sir Kenneth Cañete, Denver mayong gabi watching here in Sarabia. Greet ko lang si Lucilia de Villagracia, Ana Limprado kag Nanay Morita sa Hacienda Katumbal, Sarabia Request ko Provincial Jail. Next na tondra si Sir Ray David, pwede ka na diri kabat-abat sulod. Habiliana katong lin ay kanami isang tingog ni Nanay baka bugnaw ibaw. Mayong gabi mo Denver liog lang otamyo sa ako na pinalanggang Eloy si Daday Maghinay Castro nga nagapamati sa Barangay Zone 4 more siya next week. Mabanding-banding ta. Nay regards si Joe Earl kag Jean kag kay Kiwi Amon new family no next. Pamatian ta naman diri si Sir Ray David sa nga banon. Ang pagluha ay hindi mapigilan. Sa paglisan mo aking minamahal, di mo man sabihin ang aking madarama. Ngayon ka ng ibang sinisinta. Ang sakit at ang kirot sa aking puso, nadulot ng pagsintang
mapaglaro. Para bang hindi ko makakaya na maagaw ka sa akin ng iba. Ang iyong mga sumpa at pangako na ikaw lang at ako sa pagsuyo. Bakit ba pag-ibig mo'y naglaho na ikaw lang suko nagdurugo? Bakit pag-ibig mo'y hindi na akin maluwag sa puso kong tatanggapin? Masakit man ito sa aking damdamin, nararapat lang kitang palayain. Kahit pa nga ako'y iyong iiwan, kailan may hindi sa'yo magdaramdam. Puso ko sa'yo'y laging naghihintay, magbalik ka sa aking piling, aking mahal. Ginapanamya ako dira sa siyudad San Silay, Analu David, Armin David, Patricia Solano, Bibing Solano Banaris, Naldo Ansonia Doko, Daniel and Bibing Labis, Sheila Singid, Piping Siana, Dionisio Catobay, Junel Solano, Fred Tris Reyes, Jigger Apitana, Ido Zapatero and Ilot Agolino, Anagapanamya, Mr. Ray David, Basta Harana, Bumbo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David sa sining Sir Ray David sa sining ambahanon nga gindala. Taybing ang imo dira panamyaw. Inatamiyaw dira sa mga vegetable section sa Talisay. Kay Inda Emilia Perdigiros, Inda Emilia, ayo Canada. Mga kabigida sa imo, kay Mimi Perdigiros, Joel Perdigiros, kag kay Maribek Perdigiros. So pamang ginasulit ko sa Sinda Pasita, Pasita Uno, Barangay Maaw, na tamayaw gid may gabi, kay Armando Palmis, Nelo Palmis, Gloria Alvarez, kag Eduardo Kaonga. Ang nagatamyaw sa inyo, si Pedring Burgos Santa Lisay. Damo nga salamat Sir Ray David. David ka na ka matamat sulod Ma'am Emeline Narciso para sa mga ambanon nga gindala. Ma'am Ana Lumawag, mayong gabi man dira sa imo amay lang nga pagpamati dira. And diya ka upod naman diri naton no, si Ma'am Emeline Narciso, pamatihan ta diri ang iya nga ambahanon nga gindala. Babe by Cesar Barreta. Mamang, ari na ang kanta nga ginpa-request mo. Sang una ko palang ikaw makita, babe, sa imo ako naluyag na. Bisan madamo ang mga istorya, wala naman ako sang nakita. Ako nagpati, kay wala man ako sang nakita. Sang gabi nga ikaw ang
Ang tanan gali wala sang kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan lang. Ginpilit ko nga hindi magpati. Ginpilit ko bisan masakit sa dughan. Pero sang ikaw ang nagbalik, ang gugma ko sa imo liwat nagabalik. Oh babe, sano ka pa magabag-o? Oh babe, sano mo pa hindi mahimo? Kinhaboy mo lang ang tanan mga pangako. Kaanugon lang sa mga ginhandong ko. Nabatyagan ko nga wala sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang tanan gali wala sang kamatuuran. Ang imo paghigog malahog gid lang. Oh babe, sano ka pa magabag-o? Sano mo pa ini nga mahibo? Ginaboy mo lang ang tanan mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandom ko. Kanugon lang sa mga ginhandom ko. Kanugon lang sa mga ginhandom ko. Post-Valentine greeting goes to my friend. Advance happy birthday. Sa kay kumare ko, Mary Joan Mori, this coming March 1. And also to her family, pare Apollo Mori, ang ilang mga anak, Mark Paul, Christian, and also Miles, ang ihado ko. Subong man sa akon nga mga sister-in-law dira sa Leyte, si Dailina Pintoy Narciso. Kag subong man sa Samar ang akon nga hinaplos nga maestro, John Ivan Narciso. Regards sa inyo dira. Kag subong man sa akon nga personal assistant dira sa Gua nong Roger Lebradilla. Salamat gid manong sa pag-assist sa akon. These greetings all coming from Miss Emily Narciso over Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ay, sorry. Madamo nga salamat kay Ma'am Emily Narciso. Saya sini nga ambahanon nga gindalabaw o bigid. Kag ginatamyo na naton si Sir Mark Francis, matamyo ko sa Ayumana family from Hacienda Gloria, Barangay Concepcion, Silay City. Kagari si Toto Castro Bomoden Berliogo tamyaw sa akong pinalangga nga Iloy sa Day Castro sa Barangay Zone 3 Morsian, no? Nabasa ko na ni Kaina. And the next song naton diri, ang song naton nga magambanon si Sir Bing Galvan. Pamatihan ta diri ang iyang ambanon. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan
kasiyahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan parang ayaw mo na ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang nagpahari sa iyong isipan. Minsan nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo? Minsan umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanya mga pangako. Ngunit nakita ko may iba siya mahal. Minsan anong sakit ko nating isipin, ngunit hindi ko magawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig na minsan. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay hindi mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanya mga pangako. Ngunit nakita ko may iba siyang mahal. Minsan anong sakit ko naging isipin, ngunit hindi ko magawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng isa. Sa buhay mo, sa buhay mo. Ginatamyaw ko dira sa Taliseno, Bert Miaris, Dudoy Apolinario, ayari pagli na lawag na ni kay Bernie Solitario sa Son 14, ngayong gabi, Johnny Malaga, Paripunso Britanya, Alan Casiano, kag ang amigo ko nga gwapo, Edwin Breño, nga ang bigote may korte, good ning sa imuda, Edwina, Sangson 14, happy listening halindri sa mo sa Bumoreño. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan sa sining nga ambahanon. Kag mayong gabi kay Mark Francis, request malinong ang kagabihon kay Kenny Gilardo Hibotero, kay Edward sa Blind Homes Mansilingan mayong gabi dira sa inyo sa Barangay Mansilingan. Ginatamyaw dan aton sila sa Blind Homes Barangay Mansilingan. No? Mayong gabi po mo Denver. Mga kabombo pa shoutout sa nanay ko si Ising Bin sa Santa Catalina 2 Hermanas gapamati gid siya permisin nyo. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Kag next song naton si Sir Ernesto Obensa. Pamatihan tayang ambahanon nga gindala. Kahinasan kanang baligya mong set sa tarong
giron. Uy, day, gahinasan. Kanang baligya mo sin saron. Kagahapon, unit-unit. O tabag nulong. Uy, day, kay gahiman. Makapangag ka na sa ngipon. Ang maayong sin saron. Kanang kakukog nga om-omo. Kanang kakukog nga om-omo. Charon. Yes, sa chicharon gid. Panit ka baka. Panit ka baka. Namito ko chicharon man, no? Karabaw. Nakarabaw ka. Sige. Okay. Yes, no, madamo gid nga salamat sa Sir Ernesto Bensa and sa buong man. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Kenny Hila Hibotero. Next song nato na si Ma'am Telma Santowa. Pwede ka na dili ka amat sulod. Si Ma'am Telma Santowa. Taybing may bilin ka pa dira? Okay na, okay na ko. Sifat na, wala ka na mga utang basta man suktang nga tublaw. Importante wala ka na sa utang Next naton si Ma'am Telma Santowa. Matamat na diri sulod Ma'am Telma Santowa. And kaupo na naton sa oron diri. Dali kita ma'am. Si Ma'am Telma. Mamatihan ta diri ang gindala niya nga ambanon. Ano mo kadlaw ma'am? Damong ligaw. Sige. Mamatihan ta ang ambanon nga gindala ni Ma'am Telma Santowa. Katulad mo ay tao rin kami, nasasaktan ang damdaming api, mga luha pilit kinukubli, pagdorosa ay sarili. Ito ang palad ng buhay, kaya dapat pagtiisan. Hindi kami mga damong ligaw na dapat ay iwasan. Ito ang palad ng buhay, kaya dapat pagtiisan ang pag-ibig. Kung hindi makamtan, mabuti pa ang pumanaw. Katulad mo ay tao rin kami, nasasaktan ang damdaming api, mga luha pilit kinukubli, pagdurusa ay sarili.
damong ligaw na dapat ay iwasan. Ito ang palad ng buhay, kaya dapat pagtiisan ang pag-ibig. Kung hindi makamtan, mabuti pa ang pumanaw. Hindi kami damong ligaw. Ginatamya ko gid si Susan Lidisma kag si Buddy Lidisma sa Victorias. Si Edna Arsula sa Canada, si Lorlene Salazar sa Japan. Tapos sa Manila, si Pamilya Gado, Pamilya Salazar, Pamilya Oliva, ang akon mga apo da, mga santuwa da. Tapos si Basyon Chulo, si Yolanda kay si Corazon, di ko alam yung apelido. Thank you very much. Lolet Flores, I love you. Ang dapat namin yung magumis santuwa sa Bumbu Radio, number 1. Madamo. Sa Radyo Bumbu. May paman. Nalamo nga salamat kay Ma'am Telma Santoa sa sini nga ambahan nun nga gindalan. Next naton dra si Sir Ray si Ed Solano, pwede ka diri kamat-amat sulod. Sir Ed Solano kag mayong gabi dira kay Boss Edward. Igo na dahi sir. Igo na dahi. Request niya ni Sir Edward. Boss Edward, mayong gabi dira si imo dira sa Barangay Mansilingan, no? May landra. Try naton nga ma-play na ang imong nga song request, ang Igo Kaday, no? Kati medyo kan gini kanon damo na prepare na nga to nga mga karenista diri. Pamatihan ta diri si Sir Ed Solano siyang ambanon nga gidala. We were fools, you and I. Now we know it. We stood still as the day moves along. Love was out, but our eyes didn't show it. Suddenly, we can say we were wrong. All of a sudden, these were joys and mine. All of a sudden, what a taste like wine. Now every moment, there are songs to sing. All of a sudden, everything. Let's not talk all the time. We'll be lonely. But let us speak all the time. We will know. From today, I will live for you only. Wish I've said all these things long ago. All of a sudden, these were joys and mine. All of a sudden, what a taste like wine. Now every moment there are songs to sing.
all of the sudden everything. All of the sudden these were joys and mine. All of the sudden what it tastes like wine. Now every moment there are songs to sing. All of the sudden everything. La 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 la. All of this sudden everything. Ginatamya ko dira si Pare Jomare Cardenas, Leo Claur, Tito Zapatero, Ilot Agolino, Boyet Labasero. Ang nagapanamyaw, Mr. Idol Ed Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano. Antes kita magasunod sa ato next nga magakanta, pamatihan tayo na importante nga mga mapaybalo. Binomial name si Pachyrhizis erosus o kung sa pagtawag jicama o kung Mexican turnip bangod ang ininga na kalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa dong San BC pa. Togin introduce ni diri sa reyon sang Asya sama. Angay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga para sa aton ikaayong lawas. Hibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangga ni sang vitamins A, C and K, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggananon man sa antioxidants na sa aton immune system. Kag protection batok sa heart disease. Kag good source man ang singkamas na ginatawag inulin.
Isa ini klase sang prebiotic fiber nga naga-support sang gut health, improve digestion and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Oras sa Bombo Radio Pilipinas, Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sang gabi. Kag sa aton rin nga padayon nga pagpanglagad, pamatihan ta naman diri si Ma'am Emeline Narciso, sa siya nga ambanon nga gindala. Hotel California. On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I have to stop for the night. There she stood in the doorway. I heard a mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle and she showed me the way. There were voices down the corridors, thought I heard them say, hey, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Plenty of rooms at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. Her mind is Tiffany twisted. She got the Mercedes Benz. She's got a lot of pretty, pretty boys she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called out a captain, please bring me my wine. And she said, we hadn't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away to wake you up in the middle of the night, just to hear them say, hey, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Plenty of rooms at the Hotel California. What a nice surprise. Bring your alibis. Mirrors on the ceiling, sweet champagne on ice. And she said, we are all just prisoners here of our own device. In the master chamber, they gathered for the feast. Stab it with their steely knife, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door, still trying to find my passage back to the place I was before. Relax, said the nightman, we are programmed to receive. You can check out any time you like, but you can never leave. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Plenty of rooms at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. I would like to
thank Nong Bing for doing the backup, and also I would like to thank personally the 26 schools who accommodated me in my 2 book projects. Thank you so much, school heads and principals, and also to the 2 offices who also helped me. One office is Bombo Radio Bacolod, and the other one is the law office of Attorney John Mark Tamanyo at Yusay Arcade. Thank you so much, everybody, and mayong gabi sa inyo tanan. Madamo nga salamat sa kay Ma'am Emily Narciso. Sila nga ambahanon nga gindaladra, no? And ang ato next diri, katahom LAE Hotel California. Wow, kung alin pa sa kay Ma'am Maylin, no? Kag next song na to na si Sir Ray David. Pidi ka na diri kabat-abat sulod, Sir Ray David, para ma-next kita. Para kadamo pa. Ay, boss, kani, try na to. Nagiko kaday, kay naka-prepare na ni Abby ang aton nga mga aranista diri, no? Next na to. Try ta na, or the son si Mana, Abby, sir, no? Sige, arna si Sir Ray David, pamatiyan tayo ang bahan. Tell me when will you be mine? Tell me cuando we can share your love divine. Please don't make me wait again. Every moment's a day. Every time seems a lifetime. Tell me, the way to a joy beyond compare. I can wait the moment more. Tell me cuando see you there is you adore. And then darling, tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me tell you the way to a joy beyond compare. I can't wait the moment more. Tell me cuando see it's me that you adore. And then darling, tell me when. Oh my darling, tell me when. Oh my darling, tell me when. Maayong gabi sa harana sa Bumbo. Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David sa sining ambahanon. Kay Bing, next song ikaw? Sige. Alright, pamatihan na si Sir Bing Galban siya ang ambahanon nga gidala. Kalipay mong sumayaw, kayo ba en lawas? Labi ko na talibo, may pakido-kido kapag pitik sa mga siki, lagyong siin mga kamo, labi na kong tsa-tsa at tukay, itay ni kagad. Kalipay mo sumayaw, kayo ba'y in lawas?
magtuwa-tuwa. Kalipay mo sumayaw, kayo ba'y ilawas? Lapit ko na talibo, may partido-ido kapagat, pitik sa mga siki, lagyusin mga kamo, labi na kong tsa-tsa ka, timing kagat. Mayaon palingi-lingi, mayaon pa oroy-oroy, nga pang liad-liad, ay pagtuwa-tuwa. Halapi kahi, tirahi, tsa-tsahi, kay bangis sa bukas, wanag yung sinsini, kahit sa limagot, ibagos insiki, bisan pa maibas, simulong sinsini. Halapi kahi, tirahi, tsa-tsahi, ikimot ang bubot ng duda-dudahi, kay basi ganahan ang padis mo kumi, sumaya sa sunte. Mayaong palingi-lingi, mayaong pa-oroy-oroy, nga pang liad-liad, ay pagtuwa-tuwa. Kalipay mo sumayaw, kayo ba'y ilawas? Lapit ko na talibo, may pakido-kido kapagat, pitisin mga siki, lagyusin mga kamo, labi na kong tsa-tsa ka, kita'y may kagat. Halapi kahi, tirahi, tsa-tsahi, ikimot ang bubot ng duda-dudahi, kaya limagot, ibagos insiki, bisan pa maibas, simulong sinsini. Halapi kahi, tirahi, tsa-tsahi, ikimot ang bubot ng duda-dudahi, kay basi ganahan, ang padis mo permi, sumaya sa surte. Sumaya sa surte. Sumaya sa surte. Perte ba? Gatapok ng saot. Kaya talaga tapok lang na Sige, last song na to si Tagwi Ernesto. Last song ikaw. Okay. Sige, pamatihan ta si Sir Ernesto Abensa. Sino po? Okay. Ano na? Okay. May tulog ako ka, amigo, nga tulog kayo, wag kinanggo, makainong ganing malibong ang ulo, umuha ang pagkamalito, kung mag-abot kayo, ibati, lubig nila ang abogado, labi na yung mga hubog, kay magpunti kayo sa hambog. Sa hinabog kay magdaugtag, ako waray ilunggo ka, og sibuan sa siya. Sa waray hilbitin sa among bundok, sa samar o pitin,
mga tao, kahit tagiyan lang kayo kung mga barko. Ang siyang ka mga trato, iaburan ko mga regalo, sila tagkibig na rin sa kwarado, sa kong iyota sa ministeryo. Sa hinabukay magdauta, ako waray ilubukan, o siguan sa siya. Tira ko, paldo, sa amol iniyak mo, sa patulog kag ilo-elo. Ako'y numero uno, nga asindero sa tubo. Kung ako inyong patihon, abaw rin tikinig kaayo. Kahit sa amon iya ang kwarta, ginabili ko ginabala. Sa hinabukay magdauta, ako waray ilunggukan, kung sibuan sa siya. Sa hinabukay magdauta, ako waray ilunggukan, kung sibuan sa siya. Mabato pag ikaw mo sa ako. Hindi na. Perde kami. Perde na. Adios kabulakan, kabulakan, sining ade. Kaming mapauli, Bombo Radio ang mapabili. Walay libaganay, walay hudi-hudi sa do. Mingo sa gabi, makwel ka ugali. Paghuli sang sirin, patak na ang angkla. Bahur na mo hinday, hud na magalarga. Idawat ang kamot sa pangamusta bilang at umanan kung kami ang wala na. Madamo gid nga salamat sa inyo pagigpag-unong sa amon halin kay alas 7 kag tubtob sa sini nga mga inoras. Salamat man sa aton nga mga haranista diri sa kag gitarista sila Sir Bingal Van kag Ernesto Obensa, sila ni Ma'am Wilgina Pacquiao, Ed Solano, Ray David, Dalma Santoa, Ma'am Merly Narciso, Melin Narciso, kag sa kay Ed Revillo na may gabi dira sa inyo sa tanan, kag sa aton man nga mga tagpalamati, no? Sa liwat ini nyo nangin alagad, ini si Bombo Denver Kiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handog nga kalinong, agud kami ang maghiliusan. Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O bilen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sama, hari sa mga hari, maluluwasang katawan. Kapay nga bugayan, pagit sang grasya, ining palangga, namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus, igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, maluluwasang We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility.
continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam
Isigil sa dagat at